Pag sure, uy. Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang aton top story subong nga adlaw, November 12, 2024. Canlaon City, report ng halit sa pananong bangod sang Ashfall. Bagyo nga Nika nagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Bagyo nga Ofel, nakasulod na naman sa PAR. Retired teacher, patay matapos wala makagwa sa nagkakasurog nga balay sa Himamaylan City. Vice President Sara Duterte, wala sang maiendorso nga local o national candidate. Kag sa good vibes, mga kandidata para sa Miss Universe Philippines Negros Occidental, ginpakilala. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo nga Nika nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Bagyo Ofel naman nakasulod na sa PAR. Sa litrato sa mga drone shots sa Provincial Information Office ng Cagayan Province, makita nga halos atop na lang sa mga balay ang kitaon sa Centro GS sa Tuguegarao City bangod sang pag-awas ng tubig gikan sa Cagayan River tugas sang Bagyo Nika nga nagwa na sa PAR. Sa pagwa ni Nika, nakasulod na naman sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga Ofel kainas ng kaagahon. Nag-amat-amat ini baskog samtang nagapalapit sa Pilipinas. May kabaskogon ini nga 85 kilometers per hour kag pagmadlos nga 105 kilometers per hour. Ginapaabot nga magalandfall si Ofel sa northern kag central Luzon sa Huwebes sang hapon o kun gabi. Hindi pa subong matumod kun anugid nga mga lugar ang iguon sang bagyo. Sa number 9, Office of the Civil Defense Negros Island Region ang may na-designate na nga Regional Director. Task Group Canlaon, ginporma naman agud to nga tigayon ma-monitor sa maid-id ang volcanic activity. October 17, nagsugod pungko bilang pamuno sang OCD-NIR si Donato Sermeno III. Padayon pang pagplastar sang OCD-NIR kag magakuha ini sang staff gikan sa OCD Western Visayas kasubong man sa OCD Central Visayas. Agud to mabuligan ang transition ginpakamaayos ang OCD nga magbutang sang Task Group Canlaon kung sa diin si Sermeno ang magapamuno kag Vice Chair naman ang mga pamuno sang OCD Western Visayas kag Central Visayas. Sunod kay Sermeno sa iya nga bahin, nagapatuman siya sang identification sa nga posible intervention nga mapatuman sa sitwasyon sa mga LGU nga apektado sang Canlaon. Gikan sa Antique si Sermeno kag nag-retire na sadto gikan sa government service. Well, yesterday I went around the area to touch base with the local governments and assess the situation and identify possible interventions, coordinate with the national agencies kung anong pinanlan nila.
Sa number 8, DILG Negros Island Regional Office ginapaabot mangin operational sa 2025 dungan sa ginaplano nga pag-establish sa mga sub-regional offices sa Negros Oriental kag Siquijor. May report si Nico Delfin. Wala pa sang permanente nga opisina ang Department of the Interior Local Government sa Negros Island Region sa Bacolod. Gani nakigsugilano na kaina si DILG NIR Regional Director Lailin Ortiz kay Mayor Albi Benitez para sa ginaplano nga office space. Ining ginalauman niya nga masuguran sa madason nga tuig para sa operation sang ahensya. Once ma-approve na ang ato mga plantilla positions, mag-operate na gid ang regional office and we target that by first quarter of the year 2025. Kasi as of now, wala pa kita sa formal turnover kay amo gani dapat pa kita sa dapat ay uso train pa ang mga tao how to handle financial transaction. Sa idalom sa transition period, wala pa sang dugang nga personnel para sa NIR ang DILG nga karon temporaryo nga nag-opisina sa DILG Provincial Office sa Dalan, Burgos. Kabayan sa plano sang ahensya ang pagtarana sang sub-regional office na ginihinyo sa mga provincial officials sang Negros Oriental kag Siquijor. Part na siya sa aton na strategy na mag-establish kita sa aton nga mga offices dito. Although may ara na kita gid nga provincial offices dito, kailangan na siguro naton i-strengthen in such a way nga ang physical presence nato dito hindi man po left out. Ang kakulang sang pondo kabayan sa mga pagpanghangkat nga ginapangatubang sang DILG NIR kag sang pila pa ka mga regional offices sa idalom sang transition period. Nagapadayon man karon ang training kag pagpangita sang dugang nga mga personnel para sa operation sang ahensya sa bag-o nga natukod nga rehiyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 7, wing van natumba, driver patay, pahinante pilaso naman. Patay ang driver sang wing van samtang pilaso ng iya pahinante matapos nga matumba ang ilang nga salakyan sa sitio Cansalacan, Barangay Banwage sa Gihungan City, Negros Oriental, Lunes ang aga. Ang mga biktima mga residente sang Bacolod City. Sa inisyal nga investigasyon sang PNP halin sa Bacolod pakadto sa Gihungan City via Isabela ang salakyan nga ginamaneho ni Joe Balinsi upo ng iya pahinante nga si Melbert Riatasan. Paglabot sa dulhugon nga bahin sa dala natumba ang salakyan. Gindala sang Gihulngan City Rescue Team ang driver kag pasahero sa Governor William Villegas Memorial Hospital pero gindeklarar nga dead on arrival ang driver. Sa number 6, retired teacher patay matapos wala makagwa sa nagakasunog nga balay. Patay ang senior citizen nga babayi matapos maupod na sunog sa iya balay sa Purok 4, Barangay Agisan sa Himamaylan City, Domingo sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Amelita Hemotea, 84 anyos, kag isa ka retired teacher. Sulo sa hepe sang Himamaylan City, PNP nga si Lieutenant Colonel Anthony Grande, halos 10% sang lawas sang biktima ang nasunog. Dugang pa sang pulis, ang biktima ang nagsindi sang kandila sa sulod sang iya sinikwarto kag posible nga natumba ini kag ginhalinan sang kalayo. Suno sa anak sang biktima, naabta na lang nila nga nagakasunog ang likod nga bahin sang ilang nga balay kag nakita nga nasunog na ang kwarto sang iya iloy. Nagaisahanon lamang nga nagaistar ang iloy sa balay nga nahamtang sa likod man sang balay sang iya anak. Padayon sa karon ng investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa sini nga insidente. Sa number 5, mga PWD nagbaton sang Sustainable Livelihood Program Assistance. Tig 10,000 pesos nga Sustainable Livelihood Program para sa PWD ang ipamonitor ni Mayor Albi Benitez. Ginsugura na kahapon ang payout para sa unang batch sa mga persons with disability nga beneficiaryos ng Sustainable Livelihood Program sa nagkalain-laing nga barangay sa Bacolod. Ginsiling ni DSSD Bacolod OIC Alma Agustin
asilo. May 1,000 ka PWDs ang magabaton sang tiga 10,000 pesos para masuguran ang ila ginaplano nga palangabuhian. Ginduso ni Mayor Albi Benitez nga i-monitor ang amo nga programa para masiguro nga nagamit sang gusto ang pondo sang gobyerno. Ginapaabot niya man nga mapaagi na lamang sa mga ATM cards kag via online ang payout. Agud to hindi na mga budlay pa ang mga beneficiaries sa pag-claim sang benepisyo halin sa gobyerno. Pero it entails a lot of paperwork and MOA pa. So medyo madugay-dugay siya. Pag amo pa na siyang end goal sa PSWD nga manghatag ta ang ATM na. Sa Bacolod Mayor, we also, ang sa aton, balabayin agad sa dalom and sa aton ng financial assistance nang may isa na ka-company ito naghatag sa aton. Sa number 4, nagapadaan karon ang detailed engineering design para sa Guimaras Negros Bridge. Inisuno kay Engineer Sunny Boy Ofel, ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways Western Visayas, nga nagsiling man nga ang detailed engineering design para sa Panay Guimaras Bridge naman o kung sa Section A sa project ang ginapaabot mahuman kag masubmit para sa approval sa National Economic Development Authority sa December 2024. Suno kay Ofel, kung matigay ng approval para sa Panaya Guimaras Bridge o kung sa Section A sang project, ang procurement para sa civil works ang magasugod kag ang civil work activity ginalauman nga magaumpisa naman sa second semester sang 2025. Kung mangintayuyon ang Section A sang project ginapaabot mahuman sa June 2028. Ang detailed engineering design sang Section B naman sang project ginalauman mahuman sa December 2025 kag kun maaprubahan ginalauman nga magasugod sa December 2026 ang civil work activity. 13 kilometers ang Panay Guimaras Bridge kag 19 kilometers naman ang Guimaras Negros Bridge. 187.534 billion pesos ang kabilugan nga 32 kilometer Panay Guimaras Negros Bridge. Isa sa pagpanghangkat karon amo sa bahin sang geotechnical na aspeto tugas ng soil classification. Amo sa mga challenges nga na-encounter sa consultant, number one, ang depth sa geotechnical nga nag-increase by almost 200% from a design depth of daw 95, so buong nag-175 tungod sang soil classification sa dalom sa tubig. But definitely, it will be completed na for submission and approval sa NIDA by December 2024. Sa number 3, underground cabling system projects ang Negros Power sa Lacson Street sa Bacolod ang igalunsar. Hindi lang mga kable sang telecommunications company ang ginatudlo kabangdanan sa nagadamo nga spaghetti wires o kung mga nagalaylay kag nagalambod nga kuryente sa mga poste sa Bacolod. Humalin sang ginsuguran ang massive operations ng Task Force Spaghetti Wires na lakip na sa program ang distribution utility. Gani, sumugod buwas, ginapaabot ni Mayor Albi Benitez nga amat-amat na nga masolusyonan ang problema paagi sa igalunsar nga underground distribution system project sa Negros Power sa Capital Lagoon sa Dalan Lacson. Pinaagi sa ordinansa, ginapaabot sa alkalde nga marason nga magapatuman sang kaugalingon nila nga underground cabling system project ang pila pa ka mga telco sa syudad agud nga mahawanan na mga poste batok sa mga spaghetti wires.
Sa number 2, Vice President Sara Duterte wala sang may iga-endorse na local o national candidate. Sa press con sang Vice Presidente kahapon, wala malikawan nga mapamangkot siya kung may iga-endorso siya nga local candidate sa Bacolod City. Sunod sa Vice Presidente, sa subong wala siya sang iga-endorso bisan pa sa national position. Sa nagligad abi kuno nga pinili ay siya pa ang gintudlo nga rason sa pagboto sa kandidato bangod sang iya endorsement. Ginapagkamaayon niya na lang nga wala anay sang iga endorso. Dugang pa ni Duterte, yari siya sa Bacolod kahapon para suportahan ang medical mission sa mga doktor gikan sa Davao. As of this moment, personal decision ko na wag mag-endorse ng kandidato, local man or national candidate, kasi medyo hindi maganda yung experience ko last election 2022, and meron talagang mga tao na nagsasabi sa akin na bumoto lang naman kami dahil sinabi mo. So, given that some people follow what I say, meron akong parang hesitation ngayon na magsabi ulit kung sino ang mga iboto ng mga tao. Kag sa number 1, Canlaon City may gin-report na nga halid sa pananong bangod sang Ashfall. 4 ka mga lugar ang ibisita kahapon sa Office of the Civil Defense angot sa pagpatigayon nila sang assessment sa epekto sang pagbuga sang abo sa bulkan Canlaon matapos ang sunod-sunod man nga ashing events. Sino kay OCD Western Visayas Head Raula Fernandez, ang Canlaon City ang nag-report sang kahalitan sa pananong, pero as of press time ini ang gina-consolidate pa. Magluwas ini wala na sang health issues nga na-report tugas ang abo o kung sulfuric odor. Wala man sang kahalitan sa kasapatan nga gin-report. Wala sang ika-alarma suno kay Fernandez sa sitwasyon karon. Nalakip sa ilang nga ginbisita kahapon ang La Carlota City, La Castellana, San Carlos City kag Canlaon City sa Negros Oriental. Pahatag niya, fully capacitated na ang mga LGU kag padayon man ang pag-issue sang advisory sang FIVOLCS gani sarang makadesisyon ng LGU santo sa sitwasyon angot sa Canlaon activity. Wala naman po tayong tatanggap na report, no? Pumunta ko kahapon sa La Carlota, La Castellana, Canlaon City, and San Carlos. So, yun na namin. And so far, wala pa namang pag-ulat na nag-report ng any health related issues related to the Ashfall. Sa crops niya, sir, may damage po ba? Si Canlaon City. Yung crops, sa crops po? Sa crops. Meron sa po. crops, In Canlaon City? Yeah, Canlaon City. So we are still consolidating, no, yung list nila yung total damages to the yung sa crops. That's because sa Good Vibes, 21 ka mga kandidata sa Miss Universe Philippines Negros Occidental ginpakilala sa sashing ceremony sa mall. May report si Nico Delphine. Dalang ila kanyag kag mga advokasya, nagpakilala ang 21 tanan ka mga kandidata para sa Miss Universe Philippines Negros Occidental dungan sa sashing ceremony sa SM City Mall, Bacolod. Tagsa sa ila, nagatiglawa sa mga syudad kag banwa sa probinsya. We will explore the heart and the soul of Bacolod. Because as Negros, we are unstoppable. Magluwas sa mga advocacy tuloy sa women and youth empowerment kag social issues, ginpangapinan man sa mga kandidata ang Negrense culture. Ang 21 anyos nga si Jonaline Grace Jamina, proud para mag-represent sang tribo sang Aita. This woman standing in front of you is a pure Aita. And I want to show to everyone that it is not about the color, it is not about the background, it is not about who I am, but it is about what I can bring up to that stage. And that is the beauty of my identity. Because I am not just only Aita Negrita, but I am a Negra at tatatak ako.
Pinaagiman sa historic shifts ang pageantry na tagaan sang kahigayunan pati ang 28 anyos nga Iloy nga si Lois Lian Bobe sa Murcia para maduso ang accessible healthcare. As someone who has been diagnosed with rheumatic heart disease and has undergone operation at Philippine Heart Center to improve my health, I know the struggles and challenges of our people who cannot easily access life-saving care. My aspiration is to make healthcare for the heart available here in our province. Kabahin sa mga nagtambong sa sashing ceremony ang mga local officials nga nagasuporta sa ilang mga candidates upod kay MUPH Local Director Kashmir Granada. Sa November 14 ang Charity Gala Night sa Royce Hotel and Convention Center kag ang Balantanya Coronation Night sa November 24 sa SMX Convention Center. Nico Delfin para sa Digicast Negros. And of course, antes kita magtakop, kita naga-shoutout sa aton mga ka-Digicast. Good afternoon kay Lindol Sulyo, kasubuman kay Benji Borlas, kag kay Ray Tuhaw Tinosan. Good afternoon. Si Moni de Pedro nagasiling good afternoon, Digicast Negros. Please greet Ma'am Sharon Locsin Siang, watching from Mountain View Subdivision, Bacolod City. Hi, Sha. Good afternoon. And then si Bruno B, nagasiling maing hapon lang da sa kay Nanay Amparo Pacheco nga pirmigid nagalantaw sa inyo program mga ka-Digicast. Taga Sharina Heights watching from Perth, Western Australia. And si Reynante Iyoy, mayang hapon Digicast Negros watching from Sipalay City. Good afternoon mga ka-Digicast. Kagamoyado ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mihal.